ang aton nga sangguniang panlalawigan, the 14th sangguniang panlalawigan, nag-obra kita resolution approving, no, authorizing gali ang aton nga gobernador nga magperma, no, ini nga pagabatunon ang 50 milyones, 15 million, no, nga bulig parte sa nagtabo, no, kapin pa those affected by El Nino. So ang ini 50 million, which is very good, no, so yung 50 million, pero I think the average there was about 10,000 pesos, no, 10,000 per family. So kung tanawin ta, ang 10,000 sining pesos for the 5,000 family, which is equal to 50 million, matanaw ta kung tanan na apektaran, kung isipon ta lang kulang inibert, yes, no? But yet, no, kapasalamat kita sa presidente nga natagaan kita, I think kisalang ini, no? Daw wala bala ni kaagi na tabo nga parte El Nino may inahatag sa aton from the office of the president. So gani ka pasalamat kung kita sa 50 million kaya dako gid ini nga bagay. Pero of course, no, balaan taman niya kulang ini. This will not be enough for everybody. Again, no, so ang ginpili lang sini may mga priorities mo nga ginpili lang kay di man tanan matagan. Ang una sina kung sino nag-report, no, especially nag-report ang mga kabanwahanan kung sino naapektaran sa ila banwa or sa ila barangay, especially those banwa ang priority man ang nag-declare sa state of calamity. So ang number tang ginauna, no, 5,000 families lang at 10,000, pero after sina nagdugang nagpasapagid kita isa man ka resolution to the office of to the president nga kung pwede tani dugangan niya, yes, no, kaya based on the report almost mga 10,000 families ang apektaran sa bilog ng probinsya based on the report that was submitted, no? Kaya bala mo ang report sa to, only 22 towns ang nag-submit nga naapektaran sila. So ang basihan sa report ang 22 towns lang. So kung ubusan ta ang kumagdugang bing ang presidente, another 50 million, ang 22 towns ito maubos sa tagaan, no? So wala na priorities, wala na pili-pili. Pero sa subong nga kulang ya, kina-priority anay ang una nga naka-report. So kabay pa, no? Ini pasalamat kita again, no? Nga dako gid ini nga bulig. Pero again, nami pagitani kung tanan matagaan man, tanan nga naapektaran matagaan. So gani, that is again, that's 10,000 pesos per household na naapektaran.